Isa ka grupo sa Bacolod City advokasya ang pagbulig sa mga kabataan nga masamit tambay sa plaza paagi sa Bible study, proper hygiene kag pagtudlo sang maayo nga pamatasan. Afternoon, visitors! God bless you! Layo sa iyaanay karera bilang lokal nga ramp model kag endorser sa Bacolod City. Ginapangunahan karon sang pastor na nga si Chris Villagracia ang misyon nga mapalapit ang makabataan sa Dios. Ining kabahin sang programa Give a Child Future Philippines. May feeding, Bible study kag children ministry. Tanan agud magiyahan ang mga pamatanon sa Bacolod nga masami tambay sa plaza. Namigit kay sila willing, open heart sila para sa Ginoo. Bangod sa hashtag Spread Kindness sa sentro ang programa, pagpalangga ang baylo sa mga kabataan. Ano masasabi mo sa kanila? Sana ang manula sila, sana magkaroon sila ng Mario. Robot. Dalago kag bayo. Dugang nga school uniform, gamit sa eskwelahan kag pagkaon ang ipanagtag sa mga street children. Para sa ila in the future plan na we can give education sa ila na to go around the street amon nga project sang GCF. Wala untat ang grupo sa pag-ulikid. Pamatuon nga wala sa dugo ang pagbulig, kundi sa kabalaka sa isig katawo. Pamilya man bala o kung hindi kilala. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.